Ginakabig naman sa Schools Division Office of Iloilo nga makaalarma na nagaparayon nga pagtaas ang numero sang mga bomb threats na naituhay nga mga eskwelahan. Sa interview sang bomb radyo kay Mr. Lionel Salvilla, ang spokesperson sang DEPED Division of Iloilo, iyagin pahayag nga nakigangot na sila sa Iloilo Police Provincial Office agud maparasig pa ang investigasyon. Dugang pa ni Salvilla kinahanglan maimbestigaran gid sang maayo ang ining mga hitabo agud nga makilalaan kag matumod ang matuod nga rason sa pagpalapta sa mga pamahog. Kung ano naman ang rason sa sender na hanungod sa unfair treatment sa mga manunudlo sa mga estudyante, mas maisano kay Salvilla. Kung magpalapit na lang ini sa ila opisina, agud mahatagan sang nagakaigo nga igtalupangod. Medyo alarming man na. So, but we are constantly coordinating sa aton sining PNP and other partner agencies naton no, para nga ma-address naton ang mga concerns kay ini subong. Siguro ang pinaka-importante gid naton diri man nga ginapangayo man sa PNP is ang thorough investigation sa origin no, nature kag at the same time ang anong intent no sang sining mga threats. Nabarian si Mr. Lionel Salvilla.